Anay mga empleyado sang Visayas Transit Incorporated nagreklamo sa ginaaligar iligal nga pagbuhin sang ilang sweldo. Si Zen Kilantang nakatutok. Tuig 2013 sang nag-umpisa nga magtrabaho bilang konduktor sang bus sang Visayas Transit Incorporated si Rollins. Ginreklamo sini nga ginakaltasan ng ila sweldo sang meal allowance. Paano ka survive ni kay 2,000 ang allowance ka pamilya mo kung halimbawa adto ka sa antike, allowance ka pamilya mo hindi ka na magnubo sa 5,000 mag-eskwela ka pangadaan mga bata. Nagtingob ang Displaced Status Workers Association agud ipabutyag ang ilang mga hibubunot sa kumpanya. Ginaaligar nila ang ginabuhin sa payroll, hindi insakto nga separation pay, illegal nga pagpahalin sa ila tubtub magboluntaryo sila nga mag-resign. Luyag man sa mga empleyado nga mabalik ang insakto nga benepisyo sa ila. Ginabutang nila sa payslip nga line ka sa advance kay amon ko na inahulam sa ila, ginakuha lang nila pabalik sa amon. Apang depensa sang tagdumalahan sang kumpanya, hindi meal allowance ang ginabuhin sa mga empleyado sa baylo cash advance. Amo ni sang ginahatag, ginapahulam sang kompanya sa ila para at least may allowance sila. May allowance sila nga panggasto na nila while naga-travel abi. Pero hindi na saya meal allowance. Napalabot na sang grupo ang ilareklamo sa Department of Labor and Employment kag natala na ang magpatigayon sang preliminary hearing sa National Labor Relations Commission subong nga semana. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, Buhin, Western Visayas.